Nagmando si President Ferdinand Marcos Jr. nga padasigon ang pag-release ang 21.47 billion pesos nga pondo sang gobyerno para sa fuel subsidy. Sunod sa Department of Budget and Management, 2.49 billion pesos ang kabugusan nga pondo ang gin-allocate sa Department of Transportation o kung DOTR para sa fuel subsidy program. Iniagod maghatag sang direkta nga bulig sa mga driver kag operator nga nagaantos sa pagsaka sang presyo sang gatong. Sunod sa ahensya, ang subsidiya may katuyuan nga buligan ng mga driver nga makapadayon sa ila operasyon nga hindi na kinahanglan ipasa ang dugang nga gasto sa mga pasahero kagugod mapabilin man nga barato ang plete sa pampubliko nga mga transportasyon. Sa matandaan nga una na nga ginmanduan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang ahensya sa plano nga fare hike sa pampubliko nga mga transportasyon. Sunod sa presidente, hindi pa ini ang insakto nga tion sa pagpatungan sang fare hike bangod sa epekto sang padayon nga tensyon sa Middle East.